Mayong hapon, yaring nagapanguna nga balita. Mayor Jerry Trias ginkilala sa isa ka magazine site bilang isa sa mga top 5 new breed of mayor sa bugos nga pungsod. Kag-groundbreaking ceremony para sa 8-story legislative building ang ginpatigayon kainasang aga. Ginkilala si Mayor Jerry Trias ang Mega Magazine bilang isa sa mga top 5 new breed of mayor sa bugos nga pungsod. Bangod sa tampad kag wala kabaylo nga serbisyo sang alkalde para sa mga Ilonggo. Ginkalipay sang alkalde nga naapresyar ang iya mga hinimuan para sa padayon nga pag-uswag sang syudad sang Iloilo. Sang nagligad man nga bulan sang Setyembre, ginpasidunggan sang Civil Service Commission Region 6 si Mayor Trias bilang isa ka outstanding government worker. Madamo pa sa mga plano ang alkalde para sa syudad sang Iloilo gani magapadayon ini sa paghatag sang iya serbisyo. Nagpatigayon sang groundbreaking ceremony kainasang aga ang lokal nga panguluhan para sa igapatindog nga 8-story legislative building sa Iloilo City. Bangod sa nagapadayon nga pag-uswag sang syudad, nakita sang lokal nga panguluhan ang importansya sini. Sa tion mapatindog ng legislative building, ini ang mangin bag-o nga talatapan sang bisi alkalde kag mga konsehal. Ang aktibidad ang gintambungan ng Mayor Jerry Trias, Vice Mayor Jeffrey Ganzon, Congresswoman Jamjam Baronda, mga konsehal sang syudad, kag pinaagi naman sa Zoom, nagtambong si Senator Franklin Drilon. Ang dugang nga detalye, bantayan karon alas 6 sa gabi sa Lavala Patrol. Ako si Divine Singh.